Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang Hotduo sang IPPO. Ang Kape Kag Balita. Sa ngalan sa amon Provincial Director, kami ang inyo mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Ako naman si Police Corporal Jonabel Arsenal. Nagakuman si Police Lieutenant Maria Feo Miten. Ari kita sa adlaw nga Webes, Agosto 26, 2021. Amot pagadalan sa inyo ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cup. Luwa sa mga programa kag accomplishments sa Ilonggo Cup, mapamain man kami kada sa amon mga plans diri. By the way, madamo sang updates kita nga ipagadalon, especially ni mga advisories naton sa padayon nga pakig-away sa aton nga gobyerno sa sining hindi makita nga kontra ang COVID-19. Kag of course, ano bala ang mga requirements subong sa aton nga kapulisan, especially nga padayon man aton nga pagpatuman sa mga law enforcement campaign. May mga kawatay nga natabo sa probinsya sa Iloilo, inibala tuga sang kagutom, tuga inibala sang pandemya nga kung sa diin damo ang mga damo ang mga naapektuhan nga wala na trabaho. Palihog, drop ang inyong comments kung ano ba lang inyong hunahuna sa sining katabo nga asod-asod nga kinawatay, no? Pagpangawat, pagpangransak sa mga tindahan, even in mga robbery sa mga pila naton ka mga negosyante diri sa probinsya sang Iloilo. So happy watching dira sa aton nga early bird si Ma'am Rose Blasel. Wow, congratulations. Good morning. Kag syempre, happy watching man sa aton 43 ka mga police stations dira kag sang aton duwa ka mobile forces. Kaya isa nyo kabalantayan subong, of course, ang performance naman sa aton nga in-house talent dire ni Police Corporal Jonabel Arsenal, no? Isa naman ka powerful song ang amon iga-render sa inyo para ma-lighten out ang adlaw, no? Yes, sir. Kaya greet ko gali is ma'am si Projan Valdivieso Fernandez. Happy birthday, buddy. Kag congrats sa inyong baby boy. Wow, baby boy. congratulations! Congratulations. Tukay love na sa may baby. Oh, For sana pinaka years, 10 all. years, wala na ako baby. So happy watching man ang mga personnel and staff dira sa R&T Hardware. Siyempre, dira sa kung gusto nyo mamakal sa mga gamit sa sunod balay sa construction, kadto lang kamo sa R&T dira sa Barangay Likuan, Dingle na. Mga barato lang na da. Very accommodating pa ang aton nga mga staff dira. Wow. Siyempre, happy watching manda kay Sandrea Dana Daklangin, belated happy birthday, and kay Derry and Jonar Cuevas, happy anniversary. Wow, sana all nag-anniversary. Of course, ang ang aton nga mga OFW, no? Si Jeronimo Lapia sa New York, milagros ko marin sa dira sa aton nga Singapore. Sa Singapore ay sa Nova subagay sabutante dira sa Saudi Arabia. Kasi Chile si Michelle Albuhin, watching from Chile. Siyempre, ang aton kay Sir Luciano Avilar. Sir, happy watching. Thank you so much sa pag-antabay sining atong nga programa. Please, don't forget to share our live, sir, ha? Happy viewing, mada shout out sa aton 19,701 nga mga followers. Wow, very good. Almost 20,000 na. Magbili kay kita nga malapot sa 20,000 before the month ends. Dapat maka 20,000 na ang followers ang aton nga Facebook page, ang Iloilo Police Provincial Office. By the way, talking of OFW, ay nisubong ang focal person. Ano kay mamang imong function? Ako, sir, ang nag-facilitate sa mga complaints ng OFW natin. Yan. May ara kita nga OFW online help desk nga ina siya si Ma'am Jonabel dire ang in charge to cater ang inyong mga complaints. So far, ma'am, do we have? Yes, we have two. Two pa lang, sir. Ma'am, sa mga OFW natin nga mga kababayan, ma'am, sir, don't hesitate to ask help sa aton mga police stations kay may ara kita intended nga desk para lang gid sa inyo. Yes, isa ka inisyatibo sa aton nga provincial director ni Police Colonel Gilbert Correro nga ang mga OFW dapat i-respond, no? Kay just imagine, aside from the fact nga ang emotion ba nila, ang ilang situation nga sa subong hindi sila kapauli, ang homesickness nila, ang ilang worry about sa ilang mga pamilya diri kag aside from the fact nga worry man sila sa ilang safety because ng COVID-19 hindi lang sa Pilipinas, sa bilog nga pungsod. So
ining OFW online help desk, isa ni siya sa inisyatibo sa Iloilo Police Provincial Office para ma-address sa inyong mga concerns. Nagligad, may nag-comment sa aton, ma'am, messenger, regarding sa isa ka OFW, hindi siya taga Iloilo. Nag-comment siya because nga may sa Hong Kong siya, nagpakabaka siya trabaho, may nakarelasyon sa dali online. Yes. Yun ang long distance relationship, nagpati siya sa promisa. Sa promisa, May sa promisa. makuhaan niya sa kwarta. Oo, kwarta, mga gamit, nagpadala siya sa mga pila ka packages. Hindi na hindi na balik. Ang kalain pag gina, kay may mga may mga personal na mga communication. Personal in a sense nga, medyo hindi na yan pwede i-public, no? So nahalukan siya because na-threaten siya sa lalaki. Yes, oo. Hindi dire sa probinsya sa Iloilo, dire sa allegedly dira sa isa ka distrito sa syudad, no? So gina-threaten siya nga in case hindi ka magpadala sang kwarta, i-release ko ni imo mga videos in public. Naluoy kita because ina nga OFW, hindi siya bala ka focus, arang hamba niya gani, tama siya ka depressed na because nga of course Dugang pabikay palangga niya gid ang lalaki. Plangka niya lalaki. Kada so na hamba niya gani na hindi na siya ka-focus, arang hindi siya kabalo sang burahon niya kung mahulian siya. Pero nga ako na nga gin-advise sa iya. Ako isa ako sa mga nag-chat sa iya at that time. Siling ko, the best thing that you should do is talk to your loved ones. Sa imo parents, kung ikaw may bata, may kapamilya ka, talk to them immediately. Tell them the story. Don't keep it by yourself, and then stop communicating, i-block mo yun ang tao ngayon. Yes, okay. Kaya inang mga kwarta, inang mga gamit, yung ipadala mo sa iya, pwede mo na niya makita after. Pero inang, da kaya bala magapos sa silang sitwasyon, nga pero may kinagawari everyday, that would lead you to depression, kag basi bala, hindi mo makontrol imo mind, kag ikaw ang mag-suicide, no? Yes, tama yun. So, even sa mga expert, when I do research, dapat ko i-block natin immediately inang mga tao nag-threaten sa aton and be truthful, open ang imo situation sa imo mga pinalangga because at the end of the day, ang imo ang imo kapamilya ang mag-unong sa imo. So they will be surprised kung ano man ang may mga in case na ma-release. But of course, coordinate ka. Good thing that you coordinated with us para ma-facilitate naton sa atong cybercrime nga malukit ini nga tawo. Yes. Kag syempre may anak man kami pag-aatag sa inyo, part sa atong coordination nga mga number kag agency nga proper nga maka-address ang inyong nga mga problema. Please feel free lang gid to contact us. Ay kanami sir kanami isang ilaman response nga salamat gid ma'am o sir nga ging sabat ninyo right away ang amo nga mga concern. Malaking bagay na sa aton dira gani mina sa ginainganyo naton ining aton programa simple lang ang mga gadget nga ginagamit namon para to reach out sang aton hindi lang pumulo yung Ilonggo ang mga tawo nga nagalantaw sa aton programa sa mga mahilig mag-Facebook nagalantaw sa mga live ini nga programa sang aton kapulisan madako gid nga bagay kung aton ini i-replicate ilugon naton sa kada police station or police provincial office naton kung hindi kay kamo ka-insindi o hindi kamo kabalo PM nyo man kami kay tudloan namon kamo. Yes, Kahapon gani sa amon bisita, si Sir Francis nag-offer gani kami sang free lang very basic yung mga video editing. Kahit Yes, oo. basic nga mga kung paano mag-come up sang documentation, Yes, reporting. oo. Kasi we do believe nga inang hindi lang man iisa or lima ang nagaobra sang mga good deeds. Tamo, galing kulang lang sa documentation kag abi nila kinahanglan gid sang dagko nga mga equipment or mga gadgets para to materialize ang manami nga video ano lang na siya tiyaga lang gid kag ang inyo willingness to learn. Yes. Ari lang By kami. the way, aside from the messenger kag Facebook naton diri sa Iloilo Police Provincial Office nga Facebook page, is there other contact number ma'am or email sila nga pwede hotline? Ang aton sir dugin sir gin cluster siya may police stations kita mo. Kung anong maano nila sa police station, anong telephone number or cell phone number sa police stations, amo na pwede nila ma-contact. Yes, may mga i-refer na lang hotline dahil kita na. sa kada station. Sa atong 43, kaupod ang atong mga mobile forces, may mga hotline ina sila. Okay? So ang buot silingon sina nga kung ikaw bi taga Iloilo, ara ka subong obra sa for example, ikaw taga Zaraga. So
i-search mo sa Facebook ang Zarga Municipal Police Yes. Station, kaya pwede ka dito ka PM sa ila. Yes, pwede, pwede. sir. Pero hindi ka man gina-prohibit, way ka man ginapunggan nga mag-granting. Taga Saraga ka, ara ka subong sa Hong Kong. Mhm. Pero ang imo gina may cancel ka balagi tonto ka sang taga Dingli for example. Dingli gidya. Oh, Dingli for example mala. Dingli. So you can also check sa Dingli police station naton sang sini nga persona kung bala nag-exist na sa dira. Kay damo na kita sa nabuligan Na, na. Thank you so much kasama nga DPDO, DPDO, kay Police Lieutenant Colonel Narrator Narrator Lobrido. Kay madamo kita sa mga complainants nga na-scam sa mga Ilonggos. These are complainants naton come from other outside of Region 6. Na-facilitate naton, na-locate naton ang allegedly nag-scam sa ila kag nakuhaan sa ila na-resolve na. No? Congratulations gid sa aton nga DPDO sa maabtik nga intervention kag coordination sa mga ato nga police station. Kag of course, hindi na siya ma-realize inang mga intervention natin without man sa aktibo nga action sa aton mga chief of police. Kaya sa mga police natin dira sa lower units. Yes. So happy watching manda kay Ma'am Rena Navales di Patuan. Good morning host and good morning Ilonggo Cups. Keep safe everyone watching from Cabatuan MPS. Yo. Good morning kay syempre ang aton kaupo dira. May ara subong sir deliberation ang aton nga lesson learned kay PSMS sa Perio ay classmate Dakles. At syempre ang chief clerk ninyo kay Bell Patriarchs. Wow. Ang NLMPS watching New Lucena. New Lucena ni New siya. Lucena. New Lucena NPS kahapon nagatabay man ang ato New Lucena. Kay Sir Nunoy Amihan. Good morning manda sa inyo. Yes, aga kag gidagani ginambal ko kang gina no ang parte ni bala sa aton nga mga municipal police stations no. Kag sa subong chimpo, especially nga ara kita naga-assist sa mga ano gani na IX distribution of IX or assistance na assistance in for individual in crisis situation na isa nato na kaginatan asubo nga issue amo na ang naging super spreader ini activity gani sa aton mga pumuluyo nga magabaton pa sang AX may ara pa nga iba nga munisipalidad nga wala katapos please observe with a social distancing it is not worth the risk ang 1,000 pesos yung babaton kung kamo malamatapikan sa COVID-19 because nga hagad kamo da katumpok-tumpok sa area sa distribution area no. Amo na I do agree kag naga-support din ako sa idea sa atong provincial director ni Police Colonel Albert Guerrero nga ang AX kung pwede pa tani nga ma-distribute siya house to house. Kung hindi man house to house i-cluster. May para mo kung bilog nga banwa mag-announce ka tungod no nga mag-announce ka alas 2 karon sa hapon may hara distribution sang AX sa 600 ka mga tawo diri sa ato nga banwa alas 12 pa lang ya alas 11 pa lang dito na sila sa gym kag magtumpok-tumpok dito just imagine how this particular situation may spread ang tawag natin nga virus kung may ara diya 2-3 ka mga asymptomatics nga nagtipon sa sinang area. Yan now. So ali na subong ang aton nga mga balita. Do we have some sa aton nga subong nga mga pumuluyo? Yes. Sa Concepcion ni PS kahapon alas 12 sang udto nadakpan sa Barangay Poblasyon Concepcion Iloilo ining top 9 most wanted person sa municipal level ni siya sa Concepcion nadakpan ining si Efren Villar Ipandres 33 anyos ang edad single pa ini siya nga taga Barangay Igbon Concepcion Iloilo sa sala naman ni sayang sa pagbayular sa Republic Act 7610 or ining sexual assault in relation to RA 76 sa silingon ang biktima sini minor de edad. May-ari ini siya nga 200,000 pesos nga bail recommended ang iyang warrant of arrest ging issue ni Honorable Oscar Leo Bilina presiding judge RTC branch 66 Barutak Nuevo Viejo Iloilo. So once again congratulations dira sa mga mahugod nga mga personnel sa Concepcion MPS syempre sa pagpanguna sang ilang Chief of Police Police Major Ronnie Brillo. Para sa mga taga-Concepcion naton kay ini sila top 3 man sa nagligad naton nga birada si Barna, no? Top 3 sila sa best performing police stations ang kanta karon ni Ma'am Jonabel para gina sa inyo. Para sa top 3 naton kay ang top 1 dira ang Ahoy sa pagpanguna ni Police Lieutenant Noka, ang top 2 sa Barotac Nuevo sa pagpanguna ni Police Major Rowena Obero kag of course ang top 3 nga padayo na birada si Mana o wala bira-bira ang Concepcion sa pag-deliver sa accomplishment para sa mga
Ilonggos. Yes. Kagang kahapon gani kasubo lang para sa gimension naton kagaina may isa ka robbery incident nga natabo dito sa Saraga kung sa diin ining Chati grocery store natukiban sining ila nga keeper ko ining ila cashier dito nga ang padlock wala Yes. sir sinang roll out na nila Oo, na lakas na. bukas na. Tapos ang nabuksan na gani na nakita nila na ang mga groceries nila naglalakta na. Nakuha dito ang mga may mga presyo nga mga groceries. Mahal nga Oo, masigarilyo. nga, masigarilyo kung sari-sari nga mga groceries gani nga nagabalor. Estimated nga 500,000. Tako na inakabagay. Yes. Tapos syempre may cash amount nga 7,000 pesos. Kasubo lang kay unidentified pa ini ang mga suspect. Pero base, Kakay lang, ma'am sa investigation, initial investigation sa aton Yes. nga mga kapulisan dahil sa Santa Barbara, sa Saraga I mean, Saraga. do isa sa syndicated, organized nga grupo, kaga, let's check lang, no? Because atong sa dingli nga natabo, atong mga suspitsado sa kinawatay dito, sa isa man ka grocery store or mini grocery store dito, nga ang ilang nga nakuha mga malahalon, mga sigarilyo. The same. Imagine, the same people Yeah. were caught sa Barotac. Barotac to M, no? Estancia. Sa Pututan, the same nga nadakpan sa Dingli. Na the same sila. Because just imagine, after lang sila mga nadakpan, immediately may mga tao man nga nagakadto para tagaan sila sa piyansa. O piyansahan. Magaduda kita sa sinema kasi sa modos, kag kung tanaw nimo subong ining pagpangawatay, pagpanransak sa mga tindahan because nabalaan nila nga wala dapat may katulog. Doon nagsaka gid man kumpara sa last year kay in the previous years ang pinakadako nato kang wala pa pandemya, ang pinakadako is akyat bahay. Akyat bahay because kang una kang wala pandemya, ang mga pamuluyo nagagwa, nagapangita obra, nag-eskwela ang kabataan. So ang mga kriminal nga ini, mga kawatan nga ini, nagakadto sa mga balay. Pero subong because of the stay at home because of this pandemic, hindi na sila ka asi-asi kadto sa mga balay. That's why nag-drop din ang ato nga kaso dira. wala na. So sinusubong subong ilang modos, mga pang-hold up. Ay nang magpangransak sa mga establishment nga close because gani nga hindi pa ka-operate because nga wala nga may mga lockdown, no? So sa ating mga pumuluyo, sa ating mga negosyante, be careful gyud kita, especially kung nagapangolekta ka mo sa mga pautang ninyo or nagalakat ka mo para manindahan para sa inyong mga tianggi ka essential gani inyong business. Halong ka mo sa mga posibleng mga tao nga gina take advantage in a situation nato nga kita sa pandemya kag gamiton nila nga rason nga mga wat pinambal nato di for the many times already nga ining pandemya should not be a reason to commit crimes especially ini magpangawat at magpang-hold up damo sa mga bagay nga pwede naton iobrahon para nga mabangil-bangilan ang gutom pwede kita kapananom. Si Ma'am Annabel, si Ma'am Junabel di gani, kada break niya, kada off niya, kapalang mais. Mais. Ang much more kita nga wala kita sa nga rekon ang kamo nga wala kamo sa regular nga income. Hapos gid magtanom sa mga okra, alugbati, kamuti, kung ano pa da, gabi. Madali na lang subong mag-harvest lalo Oo. na nga tingulan. Kasi imagine magtanom kada sa pinya gali. Ang pinya 3 months lang harvest ka na ya. Kag namin sang pinya gali nga itanom because nga wala sa damo nga maintenance. Ayan mo lang. Pabayaan mo lang, tamis pa. Pero nakita ko sa pinya dapat do hili. Do hili ang imong tanuman kay gud tamis siya. Aha. So sang natabo gani nga robbery kagahapon, kabay lang please padayon pang investigasyon naton. Please sa mga nakakita, kag kung may nahibaluan kang mga persona nga matingala ka nga nagapossess sa mga amusina nga mga groceries nga wala man siya negosyo. Please, we will keep your personality confidential or any information nga ihatag nyo sa aton. PM nyo lang kami or dira ka mo sa hotline sang Saraga MPS. Hindi ka mo magkahadlok, itago namo ng inyong impormasyon at paghatag sa aton para ma-resolve ining insidente nga natabo nga para hindi na makapamiktima pa sang aton nga mga negosyante. Kag kanami siguro kung may mga tianggi ka kag dumidyo dako di man kapital nimo, invest agad sa CCTV. Tama. CCTV camera gid. Kung kinahanglan niyo ang mga installations ng CCTV camera, kontakan niyo lang si Lieutenant Sanchado. si MJ Estimar. Ano ang pangalan niya? Sumong MJ Estimar. Estimar. Ayaw no? nga sponsor. Si Ronald Tanchado, do isa na sila ngayon ka mo advice. Ngayon ka mo ka-advise paano ang pag-set up sa CCTV, di makambal nga sila gid inyo i-hire. Pero they always willing to give advice as regards to connections, no? Kay just imagine bisa may duwala ka CCTV, at least bala ko may makapture ka mga images
may makabulig na sa investigation sa atong kapulisan. Yes, kada mo na cases diri sa Iloilo province na with the help sa CCTV camera naton na-resolve ina siya. Yes. Gani gina-congratulate man naton dira sa sa Pasig City ang atong mga investigador dira especially ining si Police Staff Sergeant Roderick Larida kag si Police Corporal Alan Palomar tungod nga ila na na-file ang kaso sa isa ka hacking incident nga natabo dira sang Agosto 24, 2021 against sa suspect nga 57 anyos na no. So congratulations gid ining pag-file sang kaso batok sa mga suspetsado nga ini dako na ning consolation para sa pamilya sa nanging biktima. Congratulations gid sa aton Pasig City MPS sa sining madinalag-on nga pag-file ninyo sang kaso batok sa sining biktima nga panglabok sa isa man ka 30 anyos nga residente dira sa Panuasang Pasig City. So happy watching. Siyempre kay Ate Karen Rizano, ang basi ko inamuta, madamo gid nga salamat. Kay PSMS Joseph Rinel Quirante, good morning, good morning, good morning. Sir, good morning daw. Pag sa tanan ng mga Ilonggo Cups headed by Energetic Police Provincial Director Police Colonel Gilbert Guerrero. Stay safe everyone. God bless us all. Greetings sa Shahalin sa ICPS 3 Haro. Of course, sa ato nga kagbang uton ang ato mga Cholos Boys, no? Damo gali ka pang mangkot kung balaga baton pa sang membership ang mga Cholos Boys. Pwede pa? Kunta kayo lang si Chris Tutanes o si Tatay Joe Tutanes kung bala ga open pa ang membership sa Cholos Boys kag ano bala ang mga requirements ayhan kung ikaw mangin members ng Cholos Boys kay very active nga grupo dira sa kagbang uton, no? Kaga we are looking forward sa ila another nga mga gift giving, no? Gift giving activities nila. Kanami nga grupo, young professionals kag may tagipusoon para sa komunidad, no? Sir, ang kanami on sang pandemic bala sini sir. Damong na Kanami sa pandemic, Alamig sir, may mga Advantage. advantages. Damo ang nagagawa nga nagabulig. Yes. Doon na po ka ang aton nga spirit o bayanihan, no? Gani nga amo na ang mga beautiful side man sa mga challenges nga ginatubang naton sa ato pangabuhi. Kita nyo hindi ta nga problema totally negative May ara gina positive nga side, no? So for all of us, hindi kita dapat magdepresyon kung may ara kita ginatubang nga problema because all this will also pass. Yes. Isipon mo na lang ang problema mo, gamay lang na kumpara sa problema sa iba. Hanggang iba dagani gayom yuhom lang pero grabe na mga problema nila. Yes. Pero isa man na kabagay naton nga dapat naton check sa atong mga kapamilya kay hindi tanan nga relatives naton nga mga pinalangga naton nga nagayuhom why sa problema. In fact, ang isa ko nabasahan regarding depression nga halong ka man sa mga kaupdanan nimo or bantayan nyo man ang mga kaupdanan ninyo, kapamilya ninyo nga mas sinadyahon. They might be faking ang tutuod nila nga sitwasyon. Kag makibot ka lang nga nag-suicide na. So, check nyo man kung ang inyong mga kapamilya tamaan ka malipayon, okay ka lang, mamaya. Okay ka lang, basta okay ka lang. That's the fact na malipayon lang gid. Wala perfecto nga tao. Ang nagkakasala gid. Ang importante lang naman as always yung ginahambal mo, importante lang naman you learn from your mistakes kag hindi mo na pagliwaton. Yes, talking of mga challenges na balagi na ano ko gigali no great ko gid ang ako hinablos diha si Ning Kia, be strong no. Nag-undergo sa subong sa mga check-up because nga subject siya for surgery. But kaya na nini nga surgery lang ina. So get well soon Ning Kia and remember the whole family, the whole Linderos and Villa clan is loving you. Happy watching man kay An Davi Palomo watching from San Enrique. Pinami-nami pala kada mo damo nagiya sa naga-tan-aw kag naga-tiyaga ta si Sir Romel Dilag sa PhilHealth. Do hindi niya kumpletong iya adlaw kung di ka tan-aw sa aton diri sa aton nga mga kaupdanan dira sa second platoon sa Antique, sa even sa Negros Occidental, even sa Camp Crame si Police Brigadier General Harris Fama. Magandang umaga po sa kay Sir Harris Fama. Of course, dira sa Office of Chief PNP, si Sir Ruel Birangel, palaging nanonood. At diyan sa training center sa Camp Crame again, si Police Staff Sergeant Jessica Malata. Just imagine, she is attending her class, pero sa kabila pala yung isang cellphone niya, Ganon din. tutok na tutok doon sa kape at balita. Yes. At napapashoutout din pala yung kapatid ko na isang staff, isang security officer ng ABS-CBN. Ngayon meron silang shooting ng ang probinsyano, pero gusto niya pa rin i-shoutout siya dito sa
Kapi at balita. Just ng imagine, Pilipinas. no? Grabe, no? ABS-CBN nyo na, at dito na nagpapashoutout sa Kapi at Balita. Ganon ka-popular ang Kapi at Balita, ladies and gentlemen. Kaya, please, kung hindi nyo pa alam, kung hindi pa kayo nakakita ng Kapi at Balita, saan kayo dito sa mundo? Taga-Earth ba kayo? Yan, nasa atin nga pumuloyo, ginawarning nga gigayang ka mo, gina-remind naman ka mo to be always cautious as regards to your security because as ining naghahambal nato nagadamo nga numerosang kaso sang kinawatay kag hold upon dito sa probinsya sa Iloilo. Madamo kaya sa ato mga pumuloyo nga hindi iya kapugong sa ilang mga Bratsago no mapapahapos na lang. Ha? Papahapos lang. So please ato mga pumuloyo, please hold on sa sinang temptasyon ng ina nga mang-hold up ka mo, mangawat ka mo. There are other ways. Try nyo anay manghulam. Yes. Ang muna ganin ang bala, mas manami pa, nga tawgon ka nga kapal mukha, or patay gutom, kung para tawgon ka nga Kawatan. kawatan na. Diba? Kaya sa aton na lang ang mga sa aton na lang mga very young members ng Philippine National Police, ang atong mga field trainees, especially sa akon nga mga kabataan dira. Oh, kabataan ko dira. Mga Sa akon mga bagani. team bagani sa Putotan nga permigid naga take live para magtanaw sa kapikag balita kay base kay performance task naman sila nga mag-abot karon. Ang pasalamat isa sa imo Ma'am Jonabel sa ginrender mo nga song para sa bilog na Plasma City and of course sa Team Magani sang ilang paghiwat sa ilang first anniversary sa police service. So bang pamatian na naton ang gino-offer, ang ihatag nga performance ni Ma'am Jonabel, syempre para sa atong 43 kag duha ka police station kag syempre especially gid sa Concepcion. Oh, MPS. Sir so, Lori. the best, by the way, ma'am, my daughter, Jay, is really watching sa imong performance kay but gusto niya man one time kuno daddy ma-perform ako sa Kapitag Balita. Oh. Nanay, andito din pala si Nanay Dumago watching siya. Nay, makinig ka, future ano din to, sensation ng YouTube natin. Mga kasama kong vlogger to. Kung Nanay. kung babalik pa ulit ang kung magbalik liwat ang The Voice. Let's see. Bato nato ni Actually, sir, nag-audition ako sa The Voice. Wow! Daring nag-timing lang nga manug-take out ko. So, Okay. ang bana ko naka-receive sang call nga ginapaano ko sa The The Voice. Voice. Kaya nag-audition kami ni Ma'am Janet, Janet Okay. Cadigal, sa Rojas that time. Wow. So, ginapatawag na ako, galing si Banahon ko ang nagdesisyon do Nga hindi. nga hindi. Good choice no because what mambak mo good choice because the voice is still there. Pero ang pagsudabi sa PNP may limit eh. Yes, sir. So, good choice that you prioritize ang Philippine National Police kag before pa ka makita sa big stage sa The Voice, at least mabatian ang nauna Dili sa Kapitag Balita. Kapitag Balita. Yeah. Again sa aton nga mga Ilonggos here and abroad, here is Police Corporal Jonabel Arsenal sa isa naman niya ka matahom ng bayahanon para sa aton sa subong nga aga sang Huwebes. That you played it to the beat. Wow! Wow! Ara! Kung sa ating mga tumalanaw, that's Police Corporal Jonabel Arsenal. Kung gusto nyo, pag-iin nga mag-render sa mga favorite songs ninyo, i-drop lang ang comments because sa next natin mga episode rin sa Kapikag Balita, only what siya ipagadalon. She will be a regular special performer diri sa aton nga Kapikag Balita. Kag actually ma'am, damo mas ang gusto ma-showcase sa ilang mga talent. Wow! Kaga we are looking forward nga sa aton nga National Crime Prevention Week.
Aha! Kami mauna. Sa National Crime Prevention Week, may ala kami ang concert para nga pagayiwaton. Upon ang mga talented, yung mga singers, diri sa mga Ilonggo Cups. Virtual in Virtual. Oh, virtual. Makita natin sila na magrampa sa aton nga stage, oh. Di ba? Buta natin sa namin nga backdrop. Dason namin nga lights, may aso. Na, dason na sometimes nagakanta sila, nag-interpret ako saot. Upo naman pingping. Ah, pwede. Oo, si Miss Jane Pagid. Oo, Ang mga production staffs ang ano ka namon, tumbo ka namon. Oh, ang IPPO News team will be the one to to interpret ang mga songs sa mabulada siguro. But again, isa sa mga possible nga programa namon sa National Crime Prevention Week that will be the first week daw, of sabi ni Sir Nonoy Amihan. oh, Thank you, sir. that would be the first week of September. Could be a virtual concert featuring ang mga talented nga mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. So again, reminder lang, padayon ang atong pagbaton sa mga calls kag mga messages para sa atong pag-ulikides. Kami nag-provide o nag-facilitate sang assistance sa atong mga pumuluyo nga nag-suffer sa depression o may mga emotional problem. Please contact our hotline numbers. Contact diri sa Facebook namon. Kag kami mag-facilitate because nga all you know, may ara nga libre nga psychiatrist Yes. nga services, psychiatric services ang ato nga probinsya sang Iloilo kay may ara nga tukod ang ato nga pinalaga nga Governor Arthur Defensor Jr. sa nga tawag nga Task Force Pag-asa nga magatutok sa sini nga kaso sa problema because na-realize Manila nga mas damo pa yan patay ang sa suicide compare sa COVID-19. So isa ni sa mga patas-patas nga atensyon ang ginahatag ni Governor Arthur Defensor kag of course ang kapulisan is part of that particular task force, no? Aside from the fact nga may ara kita nga pag-ulikides nga handa sa pagbaton sa mga calls or messages nga nagapangit isang bulig, ha? Hindi man expert inyo nga kapulisan kung paano mag-handle sa sina nga mga sitwasyon, mag-assist sa inyo handle sa sitwasyon, pero we are equipped with connections. Yes. We can always make coordinations to address sa inyong mga concerns. Yes. Gani, Kag just last week, ini nga week may ara kami atinan nga SFA. First aid nga stress first aid. Ang tanan nga halos almost 1,000 plus nga mga participants ina siya. nationwide. Yeah, nationwide. So, the Bang Pingping were trained on how to address in mga stressful experiences that you have. So, meaning, ako ginauna ninyo, pero may client. At sa ikaw, sa... Pero ano na medyo taas na level ang akong stress tolerance. Yes. That's why, kung makita nyo kami masadya lang atong programa, kay gusto namon nga ilugo nyo man kami, Makalabot sa inyong positive ang vibes. positivity. O, diba? Dapat Tanan kita positive may vibes. problema. Tanan kita nagasuffer sa kung ano nga mga trials. Ang importante, kabalo lang kita yung magdala. Hindi kita yung daw problema lang na. Kaya damo abis na problema subong ang naluoy ko pala rin sa mga kabataan nga nag-start pa lang in love. First time nila magbatsyag sa ginatawag na pagigugma. Gusto nang broken hearted. Hala na suicide or nagabatsyag, paliyok hindi. Ang broken heartedness is created to make us realize nga he or she is not meant for us. We are so happy because broken hearted is created. Di Word ba? of the life, actually. Meaning, Part lang kung siya, hindi part siya, kung hindi ka mo nagdayunay, there must be something better than Someone, him. someone. Better than him or than her na prepare sa imo si Lord. Yes. Di ba? Ikaw, ma'am, ka broken hearted. Kaagi man, parts lang. Parts of growing up. Pero you know what? Naginulsol gid ako nga dapat before pa lang si husband ko na tayo nang na-meet ko no. Kay para hindi mo na bala ma-feel ang brokenness. Kaya mo na sir ang gina-advise ko sa mga kabataan dito sa amon nga inang love life mo subong hindi ina forever or hindi amo nang imong Basi pa man lang. basi pa man lang. Basi pa man Pero lang, yeah. dako ang possibility nga hindi ka mo ang magdayunay. Because wala. you are too immature. Pero in fairness, in the other way man niya, may ara niya nga nag-start sila very young, elementary pa lang, na ginbunyagan nila na sa mag-high school, asa nag-college sila ng yapon, kasi sila yan ang forever. Pero that is a very rare case, Abi. Pero madamo kaya nga inang nasiplatan sa high school, nagtibok-tibok-ibot so, nag-blush ka,
And then eventually hindi ka mo Pinagtakbo, pero hindi tinadhana. pero kitabi sino gid ay naghambal nga mga partners naton subong amo gid man sila ya dapat. oo. Bis ka na ko master. Agiman ko na heartbroken mo ko sa first boyfriend ko. Pero college na ko that time. Kasi nag-focus lang ko anay mga langgaa sa ating mga kabataan. Focus lang anay sa pag-eskwela. Tuon, Sa oo. pagtuon. Pero Pero yan, may mga kung- naagyan kita ng mga trials, part lang ina nga dira kita mag-learn, dira kita nag-grow. Part lang ina siya. Tugtog Pero lang gid. lessons learned sa mga broken heartedness, di ba? Now with your forever, Yes. hopefully Yes. forever, Lifetime. di ba? You will just look back at that time na broken hearted ka and you will just smile, no? Do ano ka karadlawan, yung grabe hibig na siguro sa first mga broken The one hearted. day Doon sa Siya nag-give. Kung ano man, nung hindi ka kapanginahon, pero tutod lang gid, wala gidya. Laka lang siguro no. Ano gidya part gidya spice gidya sang life sa pag part sang relationship inayang may away-away kag ikaw bilang tao, normal lang inang masakitan ikaw. Oo, bisan gani problema mo utang gani. Bisan ba utang, di ba? Pwede gid kung sa damo abi may one time I think may isa ka suicide case nga ang rason utang eh. Tama. Kaya Kag iban, daming panukot. sir ang iban ano pagit inang na-indulge. Na-indulge sa sa bisyo. Sa mga bisyo. Oh, Is- pero ang utang, even utang na siya, sakit eh, tsukton gaga, panik, hindi ka katulog. Pero at the end of the day, ladies and gentlemen, ang kwarta, makita lang kita, kag masettle mo gid imo nga mga accounts. Kaya kung masettle mo na imo mga accounts, tagaan mo lang jutay nga interest eh. But may cost of money man. May cost of money kasi siyempre ilang mga kwarta mo. Gaya may Jane, wala tulad lang kayo mabayad tagin ka with interest. Ha? Can you can make this as your sir ng the life quote ba? Life coach, Na God will always provide. Yes. Amo gina siya, when I think that's the best thing that we should always remember, that God will never leave you sa mga problema nga may ara ka, no? He will always find the way for you. And of course, trust lang. Pero hindi man niya magic eh. Kasi Hindi man pre, magic. sabayan mo man sang aksyon. Kaya hindi tagaan mo ta lesson mo. The Lord is giving us the opportunity to feel that fear, that anxiety, para hindi na natin makommit ang the same mistake in the future, no? Pero kung permi natin na nabatyagan ang anxiety, kaya ginasulit natin nga sala natin nga mga move, ato na yung karma yan. But again, despite that, no, nakita natin how good God is by providing us the way to find solutions sa mga problema natin. Gani, kung gusto nyo please mine. Baligyan ka mo sa mga tanong. Kasi imagine, ini mga tanong nga ini, kay Mang Pingping ni. Family Kalatea. Kalateya. Kung imo ni nga itungaon, pila ni bakal mo, say based mo presyo sini. Nasa 500. 500 din siya. 500. Pero kung pwede mo siya na masaha, just imagine, wait ka lang for another 2 months, may 1,000 pesos ka na. Yes. Oh. Hindi, diskarte lang. Diskarte lang. So hindi problema ang utang, mga problema, broken heartedness ang problema, biskan sakit Tamo, pa. paraan. Bisan na may mga terminal illness, wait, itagaan pa kay kamo ni Lord sang moment nga mag-reconnect sa iya. Niutod mo na yang kabuhi mo. So what I mean is may mga tao nga they suffered terminal illnesses. Ang ila nga technique ya is they get that they make that opportunity nga maka offer sa ila sacrifices for the world, for the peace of the world kay for example subong sa Afghanistan. No? I think isa sila sa mga pumuluyo, isa sila ka nasyon, nagakinanan man sa aton nga pagpangamuyo. Most of the time, if sa pagtuon naton niya, nga if we offer our sacrifices for these people, God will really find a way. They may not be Christians, but God has no religion. God has no religion. So, our God would touch these people in Afghanistan and to strengthen them and eventually mag-arise nila niya tawag nga peace man sa ila. Like us, di ba? Ang ating nga country nag-underwent man sang dako nga problema eh. Amo controversy ka ginagani nagapamati lang ko kasi na-use naman ako sir while pagbugta ko sa aga mamunyag ako, nagapamati naman ako sa news. Amo na gani do ka nami lang i-comment no. Do ka nami lang ihambal lang discussing ko man lang kapungko may good or bad may mga komenta magyapon naman hindi na lang kita magbinuligay para ma-resolve ina nga problema. Hindi nga makisausaw ka papamukutan mo ko galingon mo anong nabulig ko. Correct. Diba? Let's start in our little corners. Let's start in our little corners. Kaga atong mga advice nga inyo nabatian, madamo pa ka mga mapatian sina sa mga sunod namon nga mga episode diri sa Kapikag Balita. So mo yato mga impormasyon, mga advisories kag mga balita nga mo natipon para sa subong nga
aga. Nalipay gid kami sa inyo padayon nga suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cup. Hugot lang, kapot lang, padayon ang suporta sa diyan new bigit of Police Regional Office 6, ang hot duo sang IPPO, ang kape kag balita. Sa liwat sa ngalan sang amon pinalangga nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyo mga Ilonggo Cups. Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Police Corporal Jonabel Arsenal. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fea Umiten. Inyo, Masaligan!